Sa Bacolod City naman, drug personality sa Barangay 27 na diskobrehan na ginatagong nga shabu sa iya mismo, face mask. Samtang plantasyon sa marijuana na diskobrehan man sa Sagay. Yaring balita nga aton gintutukan. Sa kilid sang dalan sa Barangay Elhis, Bacolod City, tigayon niya nadakpan ang mag-abyan nga sanday Joel Alma kag Mats Erickson Pastrana. Si Almang isa ka tubero sa ospital samtang secure naman ang upod sini. Wala na makapalag ang duha sa operatiba sa Police Station 7 matapos nakuhaan sa 40 gramos o 272,000 pesos nga balor sa suspected shabu. Si Alma nagahilibion pa samtang nagapanabon dala panindugan nga nasuguan lang ini kag wala kuno ideya nga shabu ang ginabitbit. Sa among operasyon, gingamit naman sa kapulisan ng body camera nga naka-online samtang ginakasa ang buy bust. Sa sulod naman sang face mask, sinigintago ni Edison Binal ang masobra 40,000 pesos nga balor sang shabu. Nadakpan ini sa operasyon sa Barangay 28, Bacolod City. May gisi ni siya at tungod sa filter na sang illegal sang face mask mayara na naging gisi ni siya kag dra naging pamutang ang mga more or less mga 8 ka sachet sang suspected illegal drugs. Isa, kaplantasyon sa marijuana na diskobrehan sa Purok Maghiropay, Barangay Tabao, Sagay City. Gilayon niya nagpatigayon sa surveillance ang Sagay City Police matapos ginpadangat sa komunidad ang makaduluda nga pagpananom sa ila kasilingan. Dakop si Mark Gerald Maru alias Makoy, 19 anyos. Siya mismo ang nagtudlo kung sa di nakatago ang ila plantasyon. May mga reports kita previously galing kay medyo ininga lugar, medyo gid no, siot katama kung makita man ninyo suludlon. Kaya di basta-basta nga ma-access ang... 4 ka marijuana plant kag 7 ka puno sang patay ng marijuana na recover sa posisyon ni Makoy. Upod, Kirino Casilio, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.